The Hiligaynon word dako means big or large. Dako ang balay sang akon lola. It means my grandmother's house is big. Dako is big, balay is a house, and then lola is grandmother. So, dako ang balay sang akon lola. Dako nga bulig ang ginhatag niya. That means he or she gave a big help. So, dako is big, bulig is help, hatag is like give, and then niya is his or her. So, dako nga bulig ang ginhatag niya. Another one is, dako ang problema nga ginaatubang nila. It means they are facing a big problem. Dako is big, problema is a problem, atubang is like face. So, dako ang problema nga ginaatubang nila. Another one is may dako nga isda sa sapa. It means that there is a big fish in the river. So may is like there is, may dako. So there's a big, dako is big, and isda is fish, and a sapa is like a river or a creek. It's a small river. So may dako nga isda sa sapa. Dako means big or large. So dako ang balay sang akon lola. Dako nga bulig ang ginhatag niya. Dako ang problema nga ginaatubang nila, and may dako nga isda sa sapa. The Hiligaynon word gamay, it means small or little. Let us have the following example sentences. Gamay ang aso nga naggwa. Gamay ang aso nga naggwa. That means the smoke that came out is small. So, gamay is small, aso is smoke, and then gwa, naggwa is like went out or came out. So, gamay ang aso nga naggwa. Gamay ang aso nga naggwa. Next one is gamay nga bata ang nagahibi. Gamay nga bata ang nagahibi. It means a small child is crying. Bata is a child and hibi is crying. So, gamay nga bata ang nagahibi. Gamay nga bata ang nagahibi. Gamay lang ang akon kwarta. Gamay lang ang akon kwarta. That means I only have a little or small money. So, gamay is small or little. And then akon is my. And then kwarta is money. So, gamay lang ang akon kwarta. Gamay lang ang akon kwarta. Last example sentence here we have, gamay nga saging ang ginbakal ko. Gamay nga saging ang ginbakal ko. That means, I bought small bananas. So, saging is banana, bakal is buy, ginbakal is bought. So, gamay nga saging ang ginbakal ko. Gamay nga saging ang ginbakal ko. So, once again, gamay means small or little. Gamay ang aso nga naggwa. Gamay nga bata ang nagahibi. Gamay lang ang akon kwarta. Gamay nga saging ang ginbakal ko. The Hiligaynon word mataas, it means tall or high. Let us have the following example sentences for the Hiligaynon word mataas. Mataas ang pader sa eskwelahan. That means the school wall is high. Mataas is tall, pader is a wall, and eskwelahan is school. So, mataas ang pader sa eskwelahan. Mataas ang pader sa eskwelahan. Another sentence, mataas ang kalayo nga naglupok. Mataas ang kalayo nga naglupok. So, kalayo is fire, and then lupok is like an explosion or eruption. So, mataas ang kalayo nga naglupok. Mataas ang kalayo nga naglupok. Pinakamataas siya nga estudyante sa klase. Pinakamataas siya nga estudyante sa klase. So, it means he or she is the tallest student in class. Mataas is tall, pinakamataas is the tallest, mas mataas is taller, and then when we say estudyante, that's student, and then klase is class. Pinakamataas siya nga estudyante sa klase. Mataas ang presyo sang bugas subong. That means the price of rice is high now. Mataas ang presyo sang bugas subong. So, mataas, that means high. Presyo is the price, and then bugas is rice, uncooked rice, and then subong is now or today or this time. So, mataas ang presyo sang bugas subong. Mataas ang presyo sang bugas subong. Mataas ang pader sa eskwelahan. Mataas ang kalayo nga naglupok. Pinakamataas siya nga estudyante sa klase. Mataas ang presyo sang bugas subong. So that is for the Hiligaynon word mataas, which means tall or high. The Hiligaynon word manubo means short or low in English. Let us have the following example sentences for the Hiligaynon word manubo. Manubo ang iya buhok. That means her hair is short. Manubo is short, or you can also say mugot instead of manubo, and then buhok is hair. So, manubo ang iya buhok or mamugot ang iya buhok. Manubo siya nga tawo, manubo siya nga tawo. It means that he or she is a short person because the word siya here, which is a pronoun, it refers to he or she. So it means he or she, it's gender neutral. So he or she is a short person. Manubo siya nga tawo. Manubo siya nga tawo. Manubo lang ang akon balaydan. Manubo lang ang akon balaydan. That means my payment is low. Manubo is short or low, or pwede, you can also say gamay means small. So, gamay lang ang akon balaydan. Balaydan is like payment or something that you have to pay. So, manubo lang ang akon balaydan or gamay lang ang akon balaydan. Manubo ang balay sa baryo. Manubo ang balay sa baryo, that means the houses in the village are low, meaning like it's not tall, so it's low. Manubo ang balay sa baryo, so balay is a house and then a baryo is a village. Manubo ang balay sa baryo. Manubo ang iya buhok or mugot ang iya buhok. Manubo siya nga tawo. Manubo lang ang akon balaydan. Manubo ang balay sa baryo. So that is for the Hiligaynon word manubo, which means short or low in English. The Hiligaynon word bata means young in English. Let us have the example sentences for the Hiligaynon word bata or young. Bata pa siya para mag-asawa. Bata pa siya para mag-asawa means he or she is still young to get married. Bata means young, and then asawa, mag-asawa is like to get married, mag-asawa. So, bata pa siya para mag-asawa. Bata pa siya para mag-asawa. Ang mga bata nagadalagan sa plaza. Ang mga bata nagadalagan sa plaza, it means that the children are running in the plaza. So, bata is a child. So, mga is like the plural marker. So, mga bata, it means children. Dalagan is like run. Nagadalagan is running. And then a plaza is a plaza or a park. So, ang mga bata nagadalagan sa plaza. Ang mga bata nagadalagan sa plaza. Bata nga babayi ang nagapanilhig. Bata nga babayi ang nagapanilhig, that means a young girl is sweeping. So, babayi is a girl, bata is young. So, bata nga babayi is a young girl, bata nga lalaki is a young boy, lalaki. Panilhig means to, like, sweep the floor in a way. So, bata nga babayi ang nagapanilhig, bata nga lalaki ang nagapanilhig. Bata pa ang akon utod, pero maalam na. Bata pa ang akon utod, pero maalam na, which means my sibling is still young but already smart. Utod is a sibling, and then maalam is intelligent or smart, pero is but. So, bata pa ang akon utod, pero maalam na. Bata pa siya para mag-asawa. Ang mga bata nagadalagan sa plaza. Bata nga babayi ang nagapanilhig. Bata pa ang akon utod, pero maalam na. So that is for the Hiligaynon word bata, which means young in English. The Hiligaynon word tigulang means old age, old or which refers to the age, tigulang, tigulang. Let us have the following example sentences for the Hiligaynon word tigulang. Tigulang na si nanay pero malig-on pa. Tigulang na si nanay pero malig-on pa. Mother is old but still strong. So nanay is mother or mom, malig-on is strong, and then pa is still in English. So tigulang na si nanay pero malig-on pa. Tigulang na si nanay pero malig-on pa. Another example sentence, ang tigulang nagapahuway sa bangko. Ang tigulang nagapahuway sa bangko, which means the old person is resting on the bench. Pahuway means like rest or relax, and then a bangko is a bench. Ang tigulang nagapahuway sa bangko. Tigulang na ang ido niya. Tigulang na ang ido niya, his or her dog is already old. So niya, his or her, it's gender neutral. So tigulang na ang ido niya. May tigulang nga nagabaligya sang prutas. May tigulang nga nagabaligya sang prutas. So there is an old person selling fruits. So tigulang is old person, baligya is like sell, and then prutas, fruits, fruit, singular. If it's plural, it's mga prutas. But if it's singular, just prutas. So, may tigulang nga nagabaligya sang prutas. May tigulang nga nagabaligya sang prutas. Tigulang na si nanay pero malig-on pa. Ang tigulang nagapahuway sa bangko. Tigulang na ang ido niya. May tigulang nga nagabaligya sang prutas. So that is for the Hiligaynon word tigulang, which means old age. The Hiligaynon word bag-o means new in English. Bag-o. Bag-o. Let us have the following example sentences using the Hiligaynon word bag-o. Bag-o ang iya cellphone. Bag-o ang iya cellphone. His or her cellphone is new because iya is gender neutral. So bag-o is new, cellphone is cellular phone. So bag-o ang iya cellphone. Bag-o ang iya cellphone. May bag-o nga tindahan sa kanto. There is a new store on the corner. May bag-o nga tindahan sa kanto. When we say bag-o, that means new. And tindahan is a store. And then kanto is like the corner. So may bag-o nga tindahan sa kanto. May bag-o nga tindahan sa kanto. Another sentence, bag-o nga sapatos ang iya ginsuksok. Bag-o nga sapatos ang iya ginsuksok. Sapatos is shoes. And then suksok is like to wear. So he or she is wearing a new shoes. Or he or she is wearing new shoes. Bag-o nga sapatos ang iya ginsuksok. Bag-o nga sapatos ang iya ginsuksok. Bag-o lang siya nag-abot sa barangay. Bag-o lang siya nag-abot sa barangay. It means he or she just arrived in the village. Bag-o is like new, and then abot is arrive, and then barangay is like a village. So, bag-o ang iya cellphone, may bag-o nga tindahan sa kanto, bag-o nga sapatos ang iya ginsuksok, bag-o lang siya nag-abot sa barangay. The Hiligaynon word daan means old or not new in English. Daan. Daan. Let us have the following example sentences for the Hiligaynon word daan. Daan na nga libro ini. Daan na nga libro ini. It means this is an old book. Daan na nga libro ini. So, libro is a book, and then ini is this. So, daan na nga libro ini. Daan na ang bayo nga ginsuksok niya. Daan na ang bayo nga ginsuksok niya. So the clothes he or she is wearing are old. So a bayo, that's clothes, and then suksok is like wear, and then niya is he or she, it's gender neutral. So daan na ang bayo nga ginsuksok niya. Ang daan nga kalsada ginakay-o subong. Ang daan nga kalsada ginakay-o subong. The old road is being repaired now. So, kalsada is a road, And then ginakay-o, the root word here is kay-o. It means that it is being fixed or repaired. And then subong is now. Ang daan nga kalsada ginakay-o subong. May daan nga simbahan sa syudad. May daan nga simbahan sa syudad. There is an old church in the city. Daan is old, may is there is, and then simbahan is a church, and then syudad is the city. May daan nga simbahan sa syudad. May daan nga simbahan sa syudad. Daan na nga libro ini. Daan na ang bayo nga ginsuksok niya. Ang daan nga kalsada ginakay-o subong. May daan nga simbahan sa syudad. So that is for the Hiligaynon word daan, which means old or not new. The Hiligaynon word guwapo means handsome in English. Guwapo. Guwapo ang maestro sang matematika. Guwapo ang maestro sang matematika. That means the math teacher is handsome. Maestro is a teacher, a male teacher. Maestra is a female teacher. Matematika is mathematics, or you can also say math. So, guwapo ang maestro sang math or guwapo ang maestro sang matematika. Guwapo nga artista ang nakita nila. Guwapo nga artista ang nakita nila or nila. They saw a handsome actor. So, artista is an artist or an actor, and then nakita is like saw, kita. Ayan, and nila is they. So, guwapo nga artista ang nakita nila. Guwapo nga artista ang nakita nila. Ang akon utod, guwapo nga lalaki. Ang akon utod, guwapo nga lalaki. So, my brother is a handsome man. Utod is a sibling, akon is my, so, and then lalaki is a man. So, ang akon utod, guwapo nga lalaki. Ang akon utod, guwapo nga lalaki. Guwapo siya bisan indi masaligan. Guwapo siya bisan indi masaligan. So, bisan is like even if, and indi is not, and then masaligan is trustworthy, masaligan. Indi masaligan means not trustworthy. So, guwapo siya bisan indi masaligan. Guwapo siya bisan indi masaligan. Guwapo ang maestro sang matematika. Guwapo nga artista ang nakita nila. Ang akon utod, guwapo nga lalaki. Guwapo siya bisan indi masaligan. So that is all for the Hiligaynon word guwapo, which means handsome in English. The Hiligaynon word guwapa, guwapa, guwapa means beautiful or pretty in English. Guwapa. Guwapa ang prinsesa sa sugilanon. Guwapa ang prinsesa sa sugilanon. So the princess in the story is beautiful. So prinsesa is a princess, and then a sugilanon is a story. So guwapa ang prinsesa sa sugilanon. Guwapa ang prinsesa sa sugilanon. Guwapa ang akon amiga nga si Ana. Guwapa ang akon amiga nga si Ana. That means my friend Ana is pretty. So akon is my or mine, and then amiga is a friend, a female friend, and then amigo is a male friend. So Ana is the name of the person. So guwapa ang akon amiga nga si Ana. Guwapa ang akon amiga nga si Ana. Guwapa kag mabuot siya nga babayi. Guwapa kag mabuot siya nga babayi means she is a beautiful woman with a good heart. So, mabuot means like kind or someone with a good heart. And then a babayi is a woman. So, guwapa kag mabuot siya nga babayi. Guwapa kag mabuot siya nga babayi. Guwapa ang mga dalaga nga nagapasundayag. Guwapa ang mga dalaga nga nagapasundayag. The young ladies performing are pretty. So, dalaga is like a teenager in a way, or someone that's not married, a female person who's not married, and nagapasundayag is like performing. So, guwapa ang mga dalaga nga nagapasundayag. Guwapa ang mga dalaga nga nagapasundayag. Gwapa ang prinsesa sa sugilanon. Gwapa ang akon amiga nga si Ana. Gwapa kag mabuot sia nga babayi. Gwapa ang mga dalaga nga nagapasundayag. So that is all for the Hiligaynon word gwapa, which means beautiful or pretty in English. Gwapa. The Hiligaynon word manggaranon means rich or wealthy in English. Manggaranon. Manggaranon. So, manggaranon sia, pero mapainubuson. Manggaranon sia, pero mapainubuson. That means he or she is rich, but humble. So, siya is he or she, it's gender neutral. Mapainubuson is humble. Ubos means, like, at the bottom or at the low part, something like that. So, mapainubuson is humble. So, manggaranon siya, pero mapainubuson. Pero is but. Manggaranon siya, pero mapainubuson. Ang manggaranon naghatag sang pagkaon. Ang manggaranon naghatag sang pagkaon. The wealthy businessman or business person gave food. Manggaranon is wealthy, hatag is like give, and then pagkaon is food. Ang manggaranon naghatag sang pagkaon. Ang manggaranon naghatag sang pagkaon. Manggaranon ang iya paminsaron sang ideya. Manggaranon ang iya paminsaron sang ideya. His or her ideas are rich or full in thought. So, iya is his or her, paminsaron is like thought, and then ideya, that's ideas in English. So, manggaranon ang iya paminsaron sang ideya. Manggaranon ang iya paminsaron sang ideya. Indi tanan nga manggaranon malipayon. Indi tanan nga manggaranon malipayon. It means not all rich people are happy. So, tanan is like all, manggaranon is rich, and then malipayon is happy. So, indi tanan nga manggaranon malipayon. Indi tanan nga manggaranon malipayon. Manggaranon siya, pero mapainubuson. Ang manggaranon naghatag sang pagkaon. Manggaranon ang iya paminsaron sang ideya. Indi tanan nga manggaranon malipayon. And that is all for the Hiligaynon word manggaranon, which means rich or healthy. Manggaranon. Manggaranon. The Hiligaynon word imol, imol means poor in English, imol. Imol sila nga pamilya pero masinadyahon. Imol sila nga pamilya pero masinadyahon. So, sila is they, and then pamilya is family, but is pero, and then masinadyahon, sadya means happy or cheerful. They are a poor family but cheerful. Imol sila nga pamilya pero masinadyahon. Imol lang ako sang una pero nag-uswag man. Imol lang ako sang una pero nag-uswag man. That means I was poor before but I progressed. So, sang una means in the past, at first, sang una, pero is but, and then uswag means progress. So, nag-uswag, progressed. Imol lang ako sang una, pero nag-uswag man. Imol lang ako sang una, pero nag-uswag man. Imol ang baryo nga wala sang kuryente. Imol ang baryo nga wala sang kuryente, or you can just drop the sang, you can just say, "Imol ang baryo nga wala kuryente." So the village without electricity is poor. So a barrio is a village, and then kuryente is electricity. Wala means without, so wala kuryente means without electricity. Imol ang baryo nga wala kuryente, or imol ang baryo nga wala sang kuryente. Ang imol nga tawo may dako nga tagipusoon. Ang imol nga tawo may dako nga tagipusoon. That means the person or a poor person or the poor person has a big heart. So, tawo is a person, and then dako means big, and then tagipusoon is heart. Ang imol nga tawo may dako nga tagipusoon. Ang imol nga tawo may dako nga tagipusoon. Imol sila nga pamilya pero masinadyahon. Imol lang ako sang una pero nag-uswag man. Imol ang baryo nga wala kuryente or imol ang baryo nga wala sang kuryente. Ang imol nga tawo may dako nga tagipusoon. And that is all for the Hiligaynon word imol, which means poor in English. Imol. Imol. The Hiligaynon word puti is white in English. Puti. Puti. Puti ang papel nga ginbakal ko. Puti ang papel nga ginbakal ko. So the paper I bought is white. So papel is paper, bakal is like buy, ginbakal is bought. So puti ang papel nga ginbakal ko. Puti ang papel nga ginbakal ko. Puti ang bayo sang pari. Puti ang bayo sang pari. It means that the priest's clothes are white. So bayo is like clothing, and then a pari is a priest. So puti ang bayo sang pari. Puti ang bayo sang pari. Puti ang bulak sa hardin. Puti ang bulak sa hardin. So the flower in the garden is white. A bulak is a flower, and then a hardin is a garden. Puti ang bulak sa hardin. Puti ang bulak sa hardin. Ang puti nga aso naggwa sa chimenea. Ang puti nga aso naggwa sa chimenea. It means that the white smoke is coming out of the chimney. So an aso is a smoke, puti nga aso is white smoke, gwa means like go out, nagagwa, and then a chimenea is a chimney. Ang puti nga aso naggwa sa chimenea. Ang puti nga aso naggwa sa chimenea. Puti ang papel nga ginbakal ko. Puti ang bayo sang pari. Puti ang bulak sa hardin. Ang puti nga aso naggwa sa chimenea. And that is all for the Hiligaynon word puti, which is white in English. Puti. Puti. The Hiligaynon word itom, itom, means black in English. Itom. Itom. Itom ang iya buhok. Itom ang iya buhok. That means his or her hair is black. So iya is his or her, it's gender neutral. Buhok is hair. So her or his hair is black. Itom ang iya buhok. Itom ang iya buhok. Ang itom nga aso nagapakita sang sunog. Ang itom nga aso nagapakita sang sunog. The black smoke shows there is a fire. So itom nga aso, aso is smoke. So itom nga aso is black smoke. Pakita is like show or see, and then sunog is a fire. So ang itom nga aso nagapakita sang sunog. Ang itom nga aso nagapakita sang sunog. Itom ang iya sapatos. That means his or her shoes are black. Itom ang iya sapatos. So iya is his or her, is gender neutral, and then sapatos is shoes. Sapatos. Itom ang iya sapatos. Itom ang iya sapatos. Nagsuksok siya sang itom nga bayo. Nagsuksok siya sang itom nga bayo. That means he or she wore a black dress. Suksok means like to put on or to wear. And then itom is like black. And then bayo is a shirt or a dress. So siya, it's also he or she here. Nagsuksok siya sang itom nga bayo. Nagsuksok siya sang itom nga bayo. Itom ang iya buhok. Ang itom nga aso nagapakita sang sunog. Itom ang iya sapatos. Nagsuksok siya sang itom nga bayo. And that is all for the Hiligaynon word itom, which is black in English. The Hiligaynon word pula, pula is red in English. Pula, pula. Pula ang rosas nga ginhatag niya. Pula ang rosas nga ginhatag niya. The rose that he or she gave is red. So, rosas is a rose, and then hatag is like give, ginhatag, gave, and then niya is he or she. So, pula ang rosas nga ginhatag niya. Pula ang rosas nga ginhatag niya. Ang dalan ginpintahan sang pula nga linya. Ang dalan ginpintahan sang pula nga linya. It means that the road was painted with red lines. Ang dalan ginpintahan sang pula nga linya. Pinta is like paint. Dalan is road, and then linya is a line. Pula nga linya is a red line. Ang dalan ginpintahan sang pula nga linya. Ang dalan ginpintahan sang pula nga linya. May pula nga kutsilyo sa kusina. May pula nga kutsilyo sa kusina. It means there is a red knife in the kitchen. So, may is there is or there are. And then kutsilyo is a knife and kusina is kitchen. So, may pula nga kutsilyo sa kusina. May pula nga kutsilyo sa kusina. Pula ang iya nga bag. Pula ang iya nga bag. So, it means that his or her bag is red. So, iya, it's either his or her. It's gender neutral. And then bag is still bag. So, pula ang iya nga bag. Pula ang iya nga bag. Pula ang rosas nga ginhatag niya. Ang dalan ginpintahan sang pula nga linya. May pula nga kutsilyo sa kusina. Pula ang iya nga bag. And that is all for the Hiligaynon word pula, which is red in English, pula. Pula. The Hiligaynon word init means hot or warm. Init. Init. Mainit ang panahon subong nga adlaw. Mainit ang panahon subong nga adlaw. That means the weather is hot today. So, mainit is hot or warm. Panahon is the weather. Subong is now or today. And then adlaw, subong, it just refers to now or this time. And then adlaw is like the day. So, mainit ang panahon subong nga adlaw. Mainit ang panahon subong nga adlaw. Mainit ang tubig sa kawa. Mainit ang tubig sa kawa. The water in the pot is hot. Tubig is water and the kawa is like a pot, but it's a big one. So, mainit ang tubig sa kawa. Mainit ang tubig sa kawa. Naglakat kami sa idalom sang mainit nga adlaw. Naglakat kami sa idalom sang mainit nga adlaw. It means we walked under the hot sun. Lakat is like walk. Naglakat is walked. Idalom means under. And then adlaw is the sun. So, naglakat kami sa idalom sang mainit nga adlaw. Naglakat kami sa idalom sang mainit nga adlaw. Mainit ang akon ginhimo nga tsaa. Mainit ang akon ginhimo nga tsaa. That means the tea I made is hot. So, ginhimo is like made, and then tsaa is tea. So, mainit ang akon ginhimo nga tsaa. Mainit ang akon ginhimo nga tsaa. Mainit ang panahon subong nga adlaw. Mainit ang tubig sa kawa. Naglakat kami sa idalom sang mainit nga adlaw. Mainit ang akon ginhimo nga tsaa. And that is all for the Hiligaynon word init, which means hot or warm in English. The Hiligaynon word tugnaw, tugnaw means cold in English. Tugnaw, tugnaw. Matugnaw sa Baguio subong. Matugnaw sa Baguio subong. It means it is cold in Baguio now or this time. So matugnaw is cold. Baguio is a city in the Philippines. It's high up in the mountains, high altitude, and then subong is this time. So matugnaw sa Baguio subong. Matugnaw sa Baguio subong. Matugnaw ang hangin sa aga. Matugnaw ang hangin sa aga, or matugnaw ang hangin kon aga. So that means the air is cold in the morning. So, hangin is like air, and then aga is morning. So, matugnaw ang hangin sa aga. Matugnaw ang hangin kon aga. Matugnaw ang tubig sa bubon. Matugnaw ang tubig sa bubon. So, matugnaw is cold. And then, tubig is water. And then, a bubon is a well. So, matugnaw ang tubig sa bubon. Matugnaw ang tubig sa bubon. Nagsuksok siya sang jacket kay matugnaw. Nagsuksok siya sang jacket kay matugnaw. That means he or she wore a jacket because it's too cold. So siya is he or she, it's gender neutral. Jacket, it's still the same in English. Matugnaw is cold. So, and then suksok is to like wear or to put on. So, nagsuksok siya sang jacket kay matugnaw. Nagsuksok siya sang jacket kay matugnaw. Matugnaw sa Baguio subong. Matugnaw ang hangin sa aga or matugnaw ang hangin kon aga. Matugnaw ang tubig sa bubon. Nagsuksok siya sang jacket kay matugnaw. And that is all for the Hiligaynon word tugnaw, which is cold in English. Tugnaw. Tugnaw. The Hiligaynon word matam-is means sweet in English. Matam-is. Matam-is. Matam-is ang paho nga ginbakal ko. Matam-is ang paho nga ginbakal ko. That means the mango I bought is sweet. Matam-is means sweet. Paho is like mango. And then bakal is like buy. Ginbakal is bought. So, matam-is ang paho nga ginbakal ko. Matam-is ang paho nga ginbakal ko. Matam-is ang tinapay nga ginhatag niya. Matam-is ang tinapay nga ginhatag niya. That means the bread that he or she gave is sweet. Matam-is is sweet, tinapay is bread, hatag is like give, and then ginhatag is like gave, past tense, he or she, that's niya, it's gender neutral. So, matam-is ang tinapay nga ginhatag niya. Matam-is ang tinapay nga ginhatag niya. Matam-is ang iya tingog kon siya magkanta. Matam-is ang iya tingog kon siya magkanta. It means his or her singing voice is sweet. So, iya is his or her, gender neutral, tingog is voice, kanta is to sing. Kon siya magkanta, it means if he or she sings. Matam-is ang iya tingog kon siya magkanta. Matam-is ang iya tingog kon siya magkanta. Ang matam-is nga pulong nagapalipay. Ang matam-is nga pulong nagapalipay. That means sweet words bring happiness. Matam-is is sweet. Pulong is like words or something people say, or like good news, or yeah, it's just words. And then lipay is happy. Nagapalipay is happiness. So, ang matam-is nga pulong nagapalipay. Ang matam-is nga pulong nagapalipay. Matam-is ang paho nga ginbakal ko. Matam-is ang tinapay nga ginhatag niya. Matam-is ang iya tingog kon siya magkanta. Ang matam-is nga pulong nagapalipay. And that is all for the Hiligaynon word matam-is, which means sweet in English. Matam-is. Matam-is. The Hiligaynon word maalat means salty in English. Maalat. Maalat, or sometimes maarat if it's Karay-a in a way. So, maalat, maarat. Maalat ang adobo nga ginkaon ko. Maalat ang adobo nga ginkaon ko. It means, like, the adobo that I ate is salty. Maalat is salty, adobo is like a Filipino dish, and then kaon is like eat, ginkaon is ate. Maalat ang adobo nga ginkaon ko. Maalat ang adobo nga ginkaon ko. Indi ko gusto ang maalat nga pagkaon. Indi ko gusto ang maalat nga pagkaon. It means I don't like salty food. Indi means no or not. Gusto is like. And then maalat is salty. And then pagkaon is food. So, indi ko gusto ang maalat nga pagkaon. Indi ko gusto ang maalat nga pagkaon. Maalat ang balot kung may asin. Maalat ang balot kung may asin. Balot is salty when there's salt. So, maalat is salty and balot is like an unhatched duck egg, and then asin is like salt. So, maalat ang balot kung may asin. Maalat ang balot kung may asin. Ang dagat may maalat nga tubig. Ang dagat may maalat nga tubig. That means the sea has salty water. So, dagat is sea, maalat is salty, and tubig is water. So, ang dagat may maalat nga tubig. Ang dagat may maalat nga tubig. Maalat ang adobo nga ginkaon ko. Indi ko gusto ang maalat nga pagkaon. Maalat ang balot kung may asin. Ang dagat may maalat nga tubig. And that is all for the Hiligaynon word maalat, which means salty in English. Maalat. Maalat. The Hiligaynon word mabudlay, mabudlay means difficult or hard in English. Mabudlay, mabudlay. Mabudlay ang akon ginahimo nga trabaho. Mabudlay ang akon ginahimo nga trabaho. The work that I do or my work is difficult. So, mabudlay is difficult, ginahimo is like do or work on, and then trabaho is work. So, ginahimo is like do, and then trabaho is work. So, mabudlay ang akon ginahimo nga trabaho, mabudlay ang akon ginahimo nga trabaho. Mabudlay nga balita ang nabatian nila or nila. Mabudlay nga balita ang nabatian nila. So, they heard difficult or bad news. So, balita is news, nabatian is like heard. So, mabudlay. So, they kinda like heard a difficult or bad news. Mabudlay nga balita ang nabatian nila. Mabudlay nga balita ang nabatian nila. Mabudlay mag-abot sa bukid. Mabudlay mag-abot sa bukid. It means it is hard to reach the mountain. So, mabudlay mag-abot sa bukid. Abot is like arrive or to reach. And then bukid is a mountain. So, mabudlay mag-abot sa bukid. Mabudlay mag-abot sa bukid. Mabudlay ang kabuhi sang imol. Mabudlay ang kabuhi sang imol. It means that the life of the poor is difficult. So, kabuhi is life, and then imol means poor. So, mabudlay ang kabuhi sang imol. Mabudlay ang kabuhi sang imol. Mabudlay ang akon ginahimo nga trabaho. Mabudlay nga balita ang nabatian nila. Mabudlay mag-abot sa bukid. Mabudlay ang kabuhi sang imol. And that is all for the Hiligaynon word mabudlay, which means difficult or hard. Mabudlay. Mabudlay.